Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes, pizza 29 na. Dali na lang ho, mahulog ang Enero, masaylo na kita sa bulan sang Pebrero. Anano ang mga balita ang aton arangkadahon para karon nga adlaw. Kahapon ga monitor kita sa mga balita sa probinsya. Isa sang natuunan sang aton siniig talupangod, amo ang palayag sang Vice-Gobernador sang probinsya, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Siling niya, ginahulat na lang nga magayong panahon agod nga magapatigayon siya sang area inspection sa probinsya sa Negros Occidental. Una bes, dapat lang, kay kadelikado subong, no? Madamo na sa mga helikopter ang naghulog paas, kinalan payuhon tanay ang panahon. Isa sang kagmayor nga tuyo, amo nga lang tawon ang sitwasyon sang probinsya sang aton kabukiran, mga kware kag iban pa. Ang tuyo sang Vice-Gobernador maayo. Pero hindi naton ina mapunggan ang pagkot-kot sang balas kag bato. Nga bangod ang Negros kag Bacolod, bangod naga-progress siya. Nagapatindog sandalagko nga mga mall. Ang pila ka mga ektarya sang pananom sang tubo ginbaylo na sa subdivision. Classic nga ehemplo ang reclamation area. Ginatos ka ektarya, tubig gintabunan sang balas kag bato, kag karon gatindog ang dalagko nga mga mall. Nga ang gintandog naton ini. Bangod, hindi naton mapunggan ang pagkot-kot sang balas, paghakot sang bato, kay may nagabakal. Demand kayo. Tigatindog subungo ng mga uhong ang mga dalagko nga mga mall. Diin siya makuha karon bato, diin siya makuha balas. Importante ina sa pagpatindog sang dalagko nga mga building. Bangod kay kinanglanon ini, tinatural ga bidding siya, nya sino makadulong de, bato balas. Ti kun ikaw, kay dako ini nga kwarta, kung mag-deliver ka sang bato kag balas, natural kot-koton mo da ang imo da mga duta nga dabo balas kag bato. Ang question na mo ni, ako ni duta, ektarya ini kot-kotan ko, may salabton ko. Kay kwarta na i-deliver ko, sa dalag ko nga mga mall nga nagaobra, kag kinalan bato, kag balas. Gapinalumba matong iban. Kot-kot bato kag balas para i-deliver kay dako ini nga kwarta. Tiyan mo na siling ko, hindi tani mapunggan. Bangod, demand siya. Bangod sa dalagko nga mga subdivision, dalagko nga mga mall kag iban pa. Hindi ka magkapatindog balas bato. Kinanglan mo gina. So, mintras tanto nga may demand diri sa mga syudad, banwa, hindi ta mapunggan ining pagpangutkot sang bato kag balas. Amo nang nakita ko kapon mo, kabudlay. Tigatindog to sa kabukiran, subong muda na ning mga matahom nga mga kaladtuan. Tigila develop nila ina. Ang aton kabukiran ginabuka na naman para himuon alagyan. So kabudlay no nga mapauntat naton ini. Ang progress, basta may progress gani, may ara gina nga nagakatabo, nga hindi amo, nga kung tani supposed to be, hindi pwede. Galing ang hindi pwede, ipwede mo
para nga i-convert mo sa kwartang balas kag bato mo. Din ka makuha, natural, kot-koton mo ina sa mga suba, kot-koton mo ina sa mga lugar, sa diin, ang mga tawag nga kware, bala, illegal na siya. Pero ang question na mo ni, illegal ang pagkotkot, ang gabakal, hindi iya illegal? Kay sila ang gabakal mo, kay kung wala demand, wala man na kotkotanay, galing bangod galagko nga mga building nga na mag-auhong, nga nagatindog, kinanglan nila ini. So, sa nasiling ko na, hindi mo ini mapunggan. Maglibot ng vice gobernador, makita ya, plus pagid, nga ang mga kahoy ginautod. Kung wala na mga illegal lager, ang pila ka mga pumuluyo, ginautod man gyapon patindog balay, ginahimo uling. Amo na siya ang nagakatabo. Sa nasiling ko, ang tinutuyo sa vice gobernador maayo gid para ini malantaw kung may baha sa Talisay, may baha Silay, Victorias, Ibi Magaluna, ang tubig galin sa bukid. Amula ng kabangdanan, kasimple, ginutod ang lagko nga mga kahoy, ginkot-kot ang tanan nga mga may ara makwartahan, balas kag bato. So, ang question number 1, kung ang nagapanagiyasan duta da, pribado, mapunggan ta na, nga kot-koton di kagibaligyang bato kag balasya. Kung ginapanagiyahan sa gobyerno, nga wala ginbantayan na limpas ang una, dapat ini gin exider na, gin istrikto na. Ti subongo, pinagusto lang. Matindog ka mo, manawagan ka, oy, deliver ka mo de. Ginatos kalibo dingin buo sa reclamation area. Ti kung ikaw ga supply da kung money man, di mo na kwaon babaw, kung dalom, sa duta kutkuton, amo ina siya ang epekto sa ginatawag progreso. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:44. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ng dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon Radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampilikan.
balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Samsan anong nakaintangan Responsable at pagbalita Dahil na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kang balanse, matuod ng mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Standard time, las 6:49. Ginapaabot nga posible ipalayag ni Presidente Rodrigo Duterte ang binag-ubag-o naman nga status sang tagsa ka mga probinsya. May report nga posible ang iban kundi ara na kita sa Modified General Community Quarantine labi ng syudad sa Bacolod. Ti gasalig ya si Mayor Bing Leonardia nga magapabilin kita sa Modified General Community Quarantine. Pero ang Malacanang nagpalayag nga may ara nga mga lugar nga sa dalom sang Modified General Community Quarantine nga posible ibalik sa General Community Quarantine status. Ini balantayan ini. Kung ano naman nga mga lugar kabay pa ipangamuyo ta nga hindi lang malakip ang syudad sa Bacolod nga ibalik sa General Community Quarantine status. Naghalin na kita dira. Hindi na kita magbalik. Amo nang siling ko, tumanon talang ang tanan nga mga health protocol para hindi kita magbalik sa uno. Kadelikado nga daan subong. May baksina sa COVID-19. Inarang ka pa kita sang UK variant. May ikatatlo pa nga ginatunan nga posible mag-aarang kapagid sa bilog nga kalibutan. So ang buot silingon daw kadelikado na, dawla na kita gila untatan sa kagaw. Mga buhi na kita, nga ara ang kagaw. Mga buhi kita, nga nag-aaway kita sa kasumpong nga di makita. Amo na nasubong ang aton nga kaaway. Ara lang sa palibot, anytime ma-strike siya. Kung hindi ka mabakod, kung wala ka preparasyon, kung hindi ka magtuman sa mga health protocol, iguon niya ka. Hindi ka makita mo, kung di sa mag-strike, sa kilid mo, sa likod mo, sa tubang mo, hindi mo makita ang kaaway mo. So, ang aton nga lawas, ipreparar ta na. Nga sa sini nga mga tinuig kag dinagon, ang kaaway naton kagaw, ang kaaway naton hindi makita. So, halalungan, delikado. Kag ang kaaway naton, wala yaga bit-bit armalite, wala gasakay sa tangki digira. Kung iguon niya ka, kung mahina ang immune system mo, untay gid buol mo. So, amo na na. Kidahanglan, anuman kabudlay. Nga daw, hindi ka bala makasaho, magsuksok sa face mask, face shield, kag iban pa, tumanon talang.
para nga hindi kita pag-iguon sining kaaway, ining hindi kitaon nga kagaw. Ay kabudlay ho. Araw, imbes nga nakatukim na baksin, mayuki variant naman. Ambot ko ining baksin, applicable man. Sining bag-o naman nga kagaw. Ikatatlong nga kagaw, ginatuna naman. Nga daw ma-strike naman siya. Daw wala na ni untat ang strike sang kagaw. Number 1 nga kaaway sang pubuluyo, kag bilog nga kalibutan subong. First time ini. Sang una bagira ya, gira mundial sa una ya, pungsod kontra sa pungsod. Kitaon ang imo sini kaaway, kitaon ng hapon, kitaon sinuna ang aton sini mangin kaaway. Porte to. Tima ito ya kay basta na kitaon ng kontra. Subong ya, ang kontra naton hindi kitaon. Balbal siya nga balbal, milyon na nagkalamatay sa bilog nga kalibutan. So ang aton punto, simple lang. Tumanon ang tanan nga panugyan. Halin sa aton gobyerno pakadto sa ahensya sang ikaayong lawas. Kay kung ginaproteksyonan mong lawas mo, ginaproteksyonan mong pamilya mo. Kung ginaproteksyonan mong pamilya mo, ginaproteksyonan mo ang komunidad sa diin ikaw nag-star. So, buylo kita. Tumanon tang tanan nga mga pandam, tanan nga mando para sa ikaayong lawas. Hindi kita magritubado. Hindi kita magsilingado ka pilosopo nga may ara pa tao nga wala ga pati sang COVID-19 kay kuno negosyo. Hindi kayo mo magpati nga milyon na nagkalamatay. Ay, por Dios, por Santo. So nga aton mahimo subong kooperasyon. Sundon ang tanan nga mga health protocol. Kay ang aton kaaway sa nasiling ko na hindi makita. Ginalipot kita. Amak mo nga bisan diin ka manago. Wala ka ni panaguan kay galusot ang kagaw bisan diin. Ay, oo. Bago lang matukiban ang baksin, may ara naman. Ay, dawla unta tao. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 54. Mabalik kami pagkatapos ini. Madamo na sa... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong
kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdala. Alang-alang, may hatag lang ko nga opinyon. Depende sa inyo. Nagligad nga tuig ang dilapidated nga salakyan ginapaunta tula madayon bangod sa protesta sa mga operator kag driver. Karon istikto na. So kung daan ang salakyan mo sigurado na nga hindi maparehistro. Rason kay kadamo sa mga aksidente nga nagluntad sa daan kuno nga salakyan. Mamangkot lang ko. Diin ang mas madamo aksidente. Ang daan nga salakyan o kon ang mga driver. Amo lang na pamangkot ko. Abi isipan nyo ang mga aksidente da nga nagakatabo sa dalanon. Ang daan nga salakyan o kon haras-haras nga mga driver. Hindi man tanan ha, ang akon pamangkot lang kay matiadlaw-adlaw gabiyahe ta. Kita ko man akon paano dala mga salakyan, iban nga mga di pasayro nga salakyan, hindi man tanan. Pero kaklaro mo, makita mo gid ang diferensya. Sa driver gid ang diferensya. Kung ako opinion ko ha, hindi sa daan nga salakyan ha, ang may diferensya driver. Luwas sa Mayo ha, lantawab lang sitwasyon, libot ka mo di syudad sa Bacolod, taxi driver, di pasayro nga salakyan, kag iban pala, lantawa kon anong mga abilidad sila mga driver kung nga nagaka-aksidente. Isa pa, bahala na mo. Lagas nila pasayro, kung madisgrasya, total, hindi man ila, magluwas na ka, nagapanag-iya kagid sa mga di pasayro nga salakyan. Amo lang ang pamangkot ko sa LTO, amo lang ang pamangkot ko sa aton sini mga sangas ang gobyerno nga magapatuman sini. Diin ang mas madamo aksidente, daan nga salakyan o kon ang mga driver nga wala disiplina. Ang iban may lisensya lang, ambot kon nakaagi ini sila. Nakaagi seminar o kon wala. Amo lang ang pamangkot ko Kaya daw hindi ko yung magpati nga aksidente laban ng daan nga salakyan. Gapati ko ya nga laban nga aksidente tuga ini sang hindi amo, hindi disiplinado kag haras-haras nga mga driver. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las City. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod
wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radyo Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahat. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 3, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,